Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, August 5, 2025. Negosyante patay matapos matiruhan sa banwas ang ilog. Sospek patay man sa matiruhan sang pulis. Tent City sa Sipalay City, himuson na lang. Lalaki patay matapos mapilpilan sang traktura. Dua ka mga kabataan patay sa dengue sa Bacolod City. Kag sa good vibes, uling ice cream na tilawan mo na. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, LPA malapit sa Visayas nakasulod na sa PAR. Posible nga magadala na ini sang ulan karon sa gabi. Sang kagabi nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area malapit sa Eastern Visayas. As of 2 p.m., yara na ini sa 575 kilometers east sang Virac, Catanduanes. May magamay ini nga tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras. Duha ka mga senaryo ang ginalantaw sang pag-asa nga matabo. Una, posible nga mapalapit ini sa Luzon, kag mapalayo. Ikaduha, among posibilidad sang pagtabok sini sa Luzon. Ginapaabot nga karon sa gabi mahimo magadala na sang ulan ang LPA samtang nagapalapit na ini sa duta. May posibilidad sang pag-ulan subong nga gabi sa Bicol Region kag Eastern Visayas. Sa subong yara naman ang Pilipinas sa monsoon break o kung hindi pa mabatyagan ang hangin habagat. Sa number 9, tag-iyas ang isa sa illegal structure sa sapa sa Tupad North Terminal. Nagpasalig nga sila na lang maga-demolish. Ginbalikan liwat sa enforcement team sa City Legal Office ang sapa sa may tupad sang North Terminal sa Bacolod. May illegal structures na sila nga una nga na-demolish kag may isa pa nga nagapabilin. Ang mga structure, mga kalan-an kag tululugan nga yara sa kilid kag sa ibabaw sang sininga sapa. Suno kay retired Colonel Levy Pange, ang pamuno sa enforcement team sa CLO, nagpasalig ang tag-iya sang nagapabilin nga structure nga sila na mismo ang maguba sini, tagaan lang sila tubtub August 11. Iya sila nga ginatugutan samtang sa sulod nga parte sa kilid sa sapa may nadiskubrihan nga liwat na naman nga gintukod nga illegal structures. Gani ginhatagan sila sang warning nga pwede sila kasuhan kag gug-on ang structure. Kabahin ini sa clearing operation nga ginahimo sang syudad para mahawanan ang mga dalanon kag mga sapa para mapahagan-hagan ang baha sa syudad. Ini tama kami. Demolition naman eh. Ari, Pero nangayos na nga massive demolish na gana hasta August 11. August 11. But before po dito may mga property ka tindog. August yan to, hasta kita munta, balay gina ti. Pila ka bilog yun, sir? Isa na lang ka balay, pula balaba. Nag-isang set tapos na nga, may dua, balay ka tatlo na ako. Kung isa nila balaba, nila magtuyo sa punta. Sa number 8, Negros Oriental Representative Janice Degamo nag-file sang bill nga nagapasaka sa 27,000 pesos ang minimum wage sang nurses sa private sector. Sang kahapon sang gin-file ni Congresswoman Degamo ang House Bill number 2950 sa Kongreso. Suno sa mamalidha sa nakuha niya nga impormasyon sa mga nurses sa Pilipinas, syado kanubo sang minimum wage for nurses sa private sector. Ang iban yara sa 15,000 pesos. Pero para sa iya, tuman ka importante sa mga nurses sa healthcare system kag ang tuman kagamay nga sweldo amo man ang rason sang iban nga magbiya sa pungsod. Para sa iya nagakaangay lang nga sakaan man ang sweldo sa nurses, gani gin-file niya ang amo nga bill. Pangabay niya nga suportahan man sang iban nga kongresista ang amo nga bill. Manggod sa atong mga nurses karon
bisan unta no og sila ang backbone sa ato ang health atong health industry. Pero makita nato nga others would leave the country in seek of a better future abroad. So nang pangutan ta o nag-research ta, nakita nato nga some of them are only receiving 15,000 to 20,000 a month. Na ako'y nakita nga datos nga nag-ingon po na naa sa mga 22,000 a month. So Sa number 7, lola na lumos sa suba sa Sipalay City. Nasapuan nga wala na sang kabuhi ang 77 anyos nga lola sa higad sa suba sa sitio Lapuz, Purok 2 sa Barangay 3, Sipalay City. Sunod kay Lieutenant Cipriano Lumanog III, Deputy Chief ng Sipalay PNP, nagpadulong sa suba ang biktima agud nga manglaba. Apesar nga may edad na suno sa pulis, mabaskog pa ang tigulang kag masami nga nagalaba sa iya mga bayo sa suba malapit sa iya balay sa Barangay Mambaruto. Sang Domingo, nalumos ang biktima. Base sa investigasyon, posible nga nadanlog ang tigulang kag ginanod sa mabaskog nga daludo sang tubig sa madalom nga parte sang suba. Rason nga wala na siya makabutwa. Wala sang upod ang biktima sa natabo ang insidente. Nagresponde ang mga katapos ng Philippine Coast Guard kag Sipalay City Disaster Risk Reduction and Management Office. Gindala ang bangkay sa Sipalay City Infirmary kundiin ini gindeklarar nga patay. Ginsiling ni Lumanog nga wala sang foul play sa insidente. Sa number 6, lalaki patay matapos mapilpilan sang traktora. Ginbawian sang kabuhi ang isa ka helper sang siya ang mapilpilan sang traktora sa dalan nga sakop sang Barangay Vista Alegre sa Banwa sang Ilog, kaina sang aga. Gindala naman sa ospital ang 25 anyos nga driver sang traktora. Sunod kay Police Major Randy Babor, ang hepe sang Ilog PNP, may ginlikawan ang traktora kag nagtakilid ang ginaguyod niya nga trailer nga may harvester. Rason nga nadulaan ini sang balanse kag natumba sa higad sandalan. 3 ang sakay sa nasambit nga traktora, lakip na ang driver. Ang napatay nga helper kag isa pagid ka 63 anyos nga opisyal sang Mambugsay Diversified Farmers Association. Nagapakadto sa Cabancalan City ang nasambit nga traktora sang nagluntad ang insidente. Sa number 5, SRA nagsugod na sa pagproseso sa pagbakal sang pesticide kontra RSSI. Kasunod sa deklarasyon sa Negros Occidental sa State of Calamity, Sugar Regulatory Administration ang nagsugod na sa ilang procurement process para sa pesticides kontra sa RSSI o kung sa peste sa tubo. Inisunod kay SRA Board Member Dave Sanson nga pamuno man sang RSSI Task Force. Iyagin sila nga ilan na nga ginakompleto ang mga kinahanglanon nga dokumento lakip na mga specifications agud to gilayon nga mag-procure ang mga pesticide para naman mapanagtag sa mga sugar farmers. Sa August 1 nga report ng SRA, 3,184.39 hectares sang katubuhan ang apektado sang red-striped soft-scale insects o kung RSSI sa Negros Occidental. Ilakip ang mga areas nga apektado sa Negros Oriental, Iloilo, Capiz, kag Leyte. 3,284.8 ka hektarya ang apektado sang peste. May 1,831 ka mga manguma ang apektado sang RSSI. Gina-reduce sa tubtob 50% sa mga peste ang sugar content sang tubo. Samtang sa nagligid nga semana, sa pag-abot sang Israeli consul nga si Moti Cohen sa Negros Occidental, ginpahayag niya nga may expert gikan sa ilang nga pungsod na mag-aabot sila nga semana sa probinsya para magpaalinton sa iya ihibalo para mapamatukan ang mga sahi isang peste sa tubo.
Sa number 4, masobra na sa 33,000 ang nakaparehistro sa COMELEC NIR sa sulod sang 4 ka adlaw. Sa nagligad nga 4 ka adlaw sang voter registration, may 33,705 ang natigayo na nga nagpadulong sa talatapan sa Commission on Election para magparehistro. Sa datos nga ginrelease ng COMELEC NIR, ang COMELEC Negros Occidental ang may pinakadamo nga nagparehistro sa nagligad nga 4 ka adlaw, 20,806. Ang Negros Oriental naman, 12,551, kag ang Siquijor, 953. Patag ni COMELEC NIR Regional Director Attorney Lionel Marco Castellano, normal nga damo ang Negros Occidental bangod dako man nga probinsya ini. Ang Siquijor naman patag niya mataas na ang voter turnout sini sa nagligad nga piniliay gani mahimo nga madamo na sa mga pumuluyo ang rehistrado na. Dugang pa ni Castellano ang announcement nga pagalagdaan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang postponement sang barangay kag SK elections para sa masunod nga tuig ang wala nakaapekto sa nagapadayon karon nga voter registration. Sa number 3, may duha ka mga bata nga napatay bangod sang dengue sa Bacolod City. Isa ka 5 ka tuig nga bata nga lalaki kag isa ka 6 ka tuig nga bata nga babayi ang napatay sa Bacolod bangod sang dengue fever base sa pinakaulihi nga datos nga ginpagwa sa City Health Office. Nagabalik-balik ang hilanat sang 6 ka tuig nga babayi. Gina-admit siya sa ospital sang Hulyo 14 kag ginbawian sang kabuhi sang Hulyo 17. Samtang ang 5 naman na katuig nga lalaki ang na-diagnose sang severe dengue nga nagtaliwan sang Hulyo 27. Sa kabilugan, 4 na napatay sa dengue sini nga tuig. Tig-isa sa Alihis, Mansilingan, Vista Alegre, kag Handumanan. Sa Morbidity Week 29 o kung July 13 to 19, may 9 ka mga bag-o nga kaso sang dengue sa Bacolod. Sa karon yara na sa 631 ang dengue cases nga na-record sang CHO. Mas mataas ini sang 67.8% kung ikumparar sa amuman nga period sang nagligad nga tuig. Sa number 2, negosyante patay matapos matiruhan sa ilog. Suspect patay man sang matiruhan sang pulis. Duha ang patay kag isang pilason sa nagluntad nga shooting incident sa Dangkalan na Public Plaza, Barangay Dangkalan sa Banos ng Ilog, Martes ang aga. Gintiro sang suspect ang negosyante nga ginkilala kay Philip George Vail Sr., Chairman of the Board sa Dangkalan Private Academy. Ginbawian sang kabuhi ang negosyante, samtang may isa pagid kasibilyan ang nasamaran matapos nga nasalabat sang bala. Natabuan nga may duha ka nagapatrolya nga pulis malapit sa lugar sang insidente. Suno kay Major Randy Babor, ang hepe sang Ilog Police Station, nagresponde ang duha ka pulis matapos makabati sang lupok kag naabdan ng suspect nga hana malagyo sakay sa motorsiklo. Ginsita sang pulis ang suspect apang nagbato ini. Rason nga ila siya gintiro. Nakakuha ang kapulisan sa mga basiyo sang bala kag duha ka mga pusil. Isa gikan sa suspect kag ang isa ang na-recover malapit sa lawas sa negosyante nga biktima. Suno kay Babor, may angot sa negosyo ang anggulo nga ila ginalantaw sa pagpatay sa negosyante. Nakilala na ang suspect apang hindi pa mapalayag ang iyang ngalan kag padayon pa ang background checking sang kapulisan agud mahibaluan kung siya ang may iban nga mga kaso. Kag sa number 1, mga tolda sa 10 cities sa Himamaylan ang ginpanghimos na lamang. Samtang Task Force Kanlaon ang magatutok naman sa pag-relocate sa mga nagapuyo sa 4-kilometer permanent danger zone. Karon nga napapanaog na sa Alert Level 2 ang Bulkan Kanlaon, temporaryo nga ginpahimos na lamang
ang mga tolda sa tent city sa Himamaylan. Pero mga frames ang ginpabilin. Sino kay Regional Task Force Kanlaon Head Raul Fernandez, ginahatag na sa Office of the Civil Defense sa Himamaylan City ang mga tents nga masobra sa 300 nga ginpahamtang sa tent city nga para kuntani istaran sa mga apektado kung nagsaka sa Alert Level 4 ang Kanlaon. Pwede na ang mga tolda ma-safekeep o kung magamit man sang Himamaylan kung mag-abot ang tion nga kinahanglan nila. Iya sang Himamaylan ang duta nga ginpahamtangan kag iban pagid kangay sa mga portalets base sa Memorandum of Understanding nga nalagdaan sang OCD sa LGU suno kay Fernandez. Ang Task Force Kanlaon nga gintukod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagatutok na sa karon para man sa relocation sa mga nagapuyo sa 4-kilometer permanent danger zone. May 47 ka pamilya o kun 147 ka persona sa Kanlaon City nga sakop diri kag 27 ka pamilya sa La Castellana. Kung matigayo na ini, daso naman nga tutukan ang Permanent Evacuation Center. Samtang magapadayon pang assistance para sa mga apektado nga damlag pa, ginpahayag nga ginaprobahan na. So yung mga test na yan are already donated sa Himamaylan City. They can make use of it for future disaster. So pwede nilang i-strike down. And then for safekeeping. Ang tutukan namin ngayon at the national in part kami ng National Task Force Kanlaon as promised by the President na magpuput up ng permanent relocation site para sa mga sa mga families na nandoon sa 4-kilometer permanent danger zone. Which is nasa around 81 families yan. Sa Good Vibes, kung tanyagan ka sang uling ice cream, makaon ka? Ini ang patok nga ice cream karon sa isla sang Siquijor. Ano bala ang uling ice cream? Ini ang aton diskubrihon sa report ni Romeo Subal. Agaw atensyon ang ini nga ice cream nga ginabaligya sa gwa sang Pitogo Cliff sa San Juan diri sa may isla sang Siquijor. Ang tawag sang iban, uling ice cream o kun charcoal ice cream kay man color black. Ang iban nga flavors nga ginabaligya upod sini avocado. Mayara man sang blueberry with Oreo. Depende sa availability sang prutas kag flavors. Shadow ka attractive sang color pati na ang black. Istorya ni Madonna Daguman, taga Pagadian City pa siya. Patok ang charcoal ice cream sa ilang nga lugar kag kadamo sa nagahimo sini. Napinsaran niya nga dalon ini sa isla sang Siquijor nga ginadagsa sa mga turista. Humalinsad to, nagsige-sige na ang iyang negosyo. Duha na siya karon ka tuig ginagaistar sa isla. Ang uling ice cream, himo sa mangosteen, ini ang pinakapatok sa tanan. Homemade ice cream ini abi, patok siya katama, ilabi na kung summer. Sa Mindanao po talaga galing, sir. Ang idea. Lumayo po kami Taga dito. saan kayo, ma'am? Pagadian City po. sa Pagadian. Pagadian. So, popular siya sa Pagadian. Yes po. You brought it here Yeah, daan yes po. Bakit Lumayo Siquijor? lang po. What brought you here to Siquijor? Hindi lang po. Lumayo lang kasi wala po dito talagang charcoal ice cream. Oo. Try lang po namin, baka sisikat siya. Marami Mas doon lalo. sa Pagadian Yes gumagawa. po. Kumbaga ano na siya doon eh. Yung famous ice cream na talaga sa Pagadian po. Pagadian. Kung nagadinaguso na ang mga turista sa Pitogo Cliff, makapaubo siya sang 3 ka containers sa sulod sang 2 ka oras. Bisan gani kuno online, may nagabaligya na sini pero hindi mabalaan kung ano ang ginagamit ng mga ingredients. Ang brownout sa isla, isa man sa mga rason kung nga mas mabakal pagid ang ilang produkto sa karon. Imbis ko nga magbakal sang ginalon nga ice cream, kag maabtan mo lang sa brownout sa mga balay, by the scoop na lang ang charcoal ice cream nga ginabakal sang iban para hindi matunaw. Ang pag-brand out, dapat magawa ka na lang ng sarili mo kaysa bibili ka pa. Kasi magbibili ka, malayo mga tindahan dito eh. So, yung paggawa nyo hindi siya affected because of the brownout? Hindi na. Hindi naman po. Sa sarili ako sa mga freezer
May genset na. Oo. Naka-genset talaga. So patok siya kasi walang kuryente. Maraming gusto kumain ng cold. Siya naman, may mga freezer na siya nga may genset pagid para hindi matamaan ang iyang negosyo. Kalabanan sa mga turista kuno nga nagakadto diri nagakalingaw sa iyang produkto. Kung malabyan kag makitaan ang kolor, nagakainganyo nga magtilaw. Pagkaubos, sa masunod naman siya nga adlaw nagahimo liwat kay mauti ang proseso. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Uling ice cream, ha? Kag of course, kita ang nag-greet, nag-shout out sa aton nga mga live viewers kay Nelson Marvin Aurino Leonora. Maayong hapon, Digicast Negros, watching diri sa Dubai. Birthday ko subong. Oh, happy birthday, Mr. Nelson. Kay Solar Eclipse, good afternoon, Digicast Negros, watching from Tabao, Rizal. Good evening, Digicast, from Maricon, Gamboa, Hayashi. Good evening, ma'am. Kag kay Jovic Gane, good PM, Digicast Negros, watching from Cadiz City. Kay Gloria, Miss Gloria Bantigue, good afternoon, Digicast and NIR, and God bless you, ma'am. Barbara, watching from Pulo Pandan. Kay Ray Tuhaw Tinosan, mayang hapon, Digicast Negros o kung NIR, ginbutahan ni kay Tracy Oric, good afternoon, Digicast Negros, watching from Alihis. Mariela T. Minyada, good afternoon sa imo. Kag kay, Hensley Cecil Alguna, Mumbai. Good afternoon, Digicast Negros, NIR. Miss Barb, good afternoon sa imo, Hensley. Kag of course, kay Sir Romel Mahilom Galio. Maayong hapon, Digicast Negros. Kagamoyato ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.